Wala na nagalaom pa ang pamilya sang biktima sang motornapping nga natabo sa barangay MV Hechanova, Iloilo City sang nagligad nga Setyembre 10, 2025 nga mabalik pa sa ila ang ginkawat nga motorsiklo. Sa interview sang Bomba Radio kay Marilyn Sumbiling, ang iloy sang ginkawatan sang motor, iya ginpahayag nga sang among ation dayon sila nga nagreport sa Highway Patrol Group o kon HPG. Sano kay Sumbiling, wala na sang update nga ginhatag ang Highway Patrol Group matapos ang natabo, rason nga nadulaan na sila sang paglaom nga mabalik pa ini kag nagayuhom na lang kung mabalitaan ang balita sa mga motornapping incident. Diri sa Bombo Radio, nagpanugyan man ini sa Highway Patrol Group nga himuon nila sang maayo ang ila trabaho bangod ini amo ang may responsibilidad nga magpangita sa mga sospek sa kaangay sini nga mga insidente. Ngin pasalig ang bata ko nga mo nilang tanan nga makita ang motor. Damo na sila ang damo nadula pero ang recoveries nila daw pila lang do kagamay lang daw may portion lang nga do gamay lang ang nakita ko nga mga motor dula na gid amo nya nga pag-asa mo na gani nga ang monitor ko permisa mo bumudra gid kami kapamati mo nga gayum-yuhom ko hambal ko SPG pa kani sir nang ano niyo magtrabaho niyo nga mapadop niyo ang mga case sa mga case nga mga musina kay ang motor nga na mga sentimental value kag bisan ibang kinahanglanon man gid sang isa ka tawo nga nadulaan so tani buligan niyo man nga mabalik man dala ang motor iti kompleto man sila sa ano sa mga footages nga hindi nila matrace akid mayo.